Kag sa good vibes, gintipon ang mga 2025 Miss Bacolod Masskara nga mga candidates kaupo ng mga former Masskara Queens sa isa ka music video nga gin-release subong adlaw. Yaring report. Ang pinakauna nga Miss Masskara sa Bacolod sa 1982 nga si Maria Cecile Villasin ang present sa video. Ara man si Masskara Queen 1995 kag Miss Philippine Centennial nga si Carmela Arcolas Gamboa. Miss Masskara 1992 kag TV host adto nga si Vina Claudette Oca. Kag ang iban pagid nga mga nangin Masskara Queen hubalin sa 1980s, 1990s, 2000 ang kaupod man sa music video. Kag syempre, present man ang 15 ka mga candidates para sa Miss Bacolod Masskara 2025. Ang nagkanilain nga mga landmarks sa Bacolod humalin sadto kag tubtob sa karon ang gin-highlight man sa music video. Sa Sabado, 4 p.m., pati gayuno ng sashing ceremony kag press presentation sa main atrium ng SM City Bacolod. Masaksihan man sila sa opening ng festival sa October 1 sa Bacolod City Government Center. Sa October 3, ang talent competition sa Ayala Mall's Capital Central. Sa October 4, festival costume competition sa Ayala sa Gihapon. Sa October 8, corporate sponsors day sa SM City. Kag ang coronation night sa October 12 sa USLS Coliseum.